Nagsumiter na sa ngalan sa tatlo ka mga opisyal ang Police Regional Office 6 kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. para pilian nga mangin full-fledged nga director sa Iloilo Police Provincial Office. Sunod sa spokesperson sa PRO-6 nga si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang mga ini ang ginalakipanan day Colonel Bayani Razalan nga nagapungko subong nga OIC Director sang IPPO, Colonel Giovanni Musico nga head sang Regional Intelligence Division kag Colonel Ferdinand Navales ang Regional Headquarters Support Unit. Ginpahayag naman ni IPPO OIC Director Colonel Razalan nga ginhimo sini ang tanan para makonsiderar sa posisyon. Handa man kuno ini nga ipatuma ng mga programa nga igaduso sa provincial government kung siya ang pilion sang gobernador. Gintinguan sa news team nga makuhaan sa bahin Sanday Colonel Musico kag Colonel Navales apang wala pa ang mga ini nagpagwa sang pahayag. May ara kita committee diri sa regional office nga nagka-deliberate na kung sino ang mga available kag qualified nga police colonel